Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, February 25, 2026. EDSA Commemoration Rally naging rally kontra korupsyon. Layaw nga ido nakakagat sa 7 na ka mga tao sa plaza sang Bacolod. 31 ka mga baligyaan sa igad sang dalan sa Barangay Alihis, gintagaan sa notice to vacate. Pick-up truck kag armored car nagbungguanay, 5 gindala sa ospital. Kag sa Good Vibes, send-off ceremony para sa mga atleta kag coaches sa Bacolod nga magakumpit sa pinakaunang nga ni Ram, ginpatigayon. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, layaw nga ido nakakagat sang 7 ka tawo sa plaza sang Bacolod. Ginsiling ni Dr. Janine Sarto, ang assistant sa city veterinarian sa Bacolod, isa sa 7 ka mga nakagtan sang ido ang isa ka photographer. Base sa paglaragway sa mga biktima, ang nakakagat sa ila, gamay nga ido, nga brown ang kolor kag nagakiang-kiang. Nagalibot ini sa plaza kag sa dalan sa San Sebastian kag Araneta. Padayon man sa karon ang impounding sa syudad sa mga layaw nga ido, apang ang amo nga ido ang hasta subong wala pa makitaan. Dugang pa ni Sartho, wala man ginahilabtan sa mga biktima ang amo nga ido. Apang gulpya na lamang ini nga nangin agresibo. Sanding sa datos nga ginsiling ni Sartho, kalabanan sa mga layaw nga ido sa downtown area ang wala pa mabakunahan sang anti-rabies. Rason nga ila ini sa karon ginapangita agud wala na sang may mabiktima pa nga iban. Ginhaylo na sang CVO ang mga biktima nga magkadto sa City Health Office agud madapatan sang bulog. Sa number 9, trash traps ibutang sa mayor nga mga waterways sang Bacolod. Iniagud nga solusyonan ang problema sang syudad sa pagsupon sa mga suba kag creek nga ginatunaan sang pag-awas ng tubig kung magbunok ang ulan. Ginsiling ni Attorney Alin Love Dignadice, ang pamuno sa Bacolod Environment and Natural Resources Office, nga isa ini sa mga innovation nga ginatutukan sa syudad agud masolusyonan ang pagbaha. Paghatagan sa dako nga pagtamod sa syudad ang pagbutang sa trash traps. Lakip diri ang Maupay Creek sa Barangay 13, Banago Creek sa Barangay Bata, kaga Barangay Banago Bridge 2, Mambulok Creek sa Barangay 10, kagang 3 ka sites ang Lupit River sa Takuling Hernais Bridge, Singkang Lupit Bridge, kag Singkang Alunan Bridge. Prioridad sang syudad ang amo nga mga suba, bangod ini ang masami nga nagaawas bangod sa kadamuon sang basura nga nagasupon diri. Sa karon ginabid pa lang ang proyekto agud matumod kun pilang kinahanglan nga mapain sang syudad nga pondo para sa pagpatuman sini. Sa sulod sa 2 ka bulan, yara na sa 93,192 cubic meters nga basura ang nakolekta sa bug-os nga syudad. Siyempre, we hope nga si Barangay will also help us, but we also have proposals from other community stakeholders nga willing gid actually magbulig sa amon. Ang isa na nagpabatsag sa amon actually si BFP nga may clean the estero program sila which we can also which they can also help us. Sa number 8, empleyado sa hinigaran MDRRMO gindakop matapos makuhaan sang pusil. Bitbit ang search warrant sa paglapas sa Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, nagpadulong ang mga kapulisan sa sitio Maasin, Barangay Bato sa Banwa sang hinigaran. Ang subject ng warrant amo si alias Panoy, 45 anyos, isa ka empleyado sa hinigaran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Nakuha sa raid sa balay ni alias Panoy ang isa ka chrome finished Colt MK4 Series 80 nga caliber 45 pistol, isa ka magazine assembly kag 3 ka rounds sang mga bala.
Sunod sa report, isa ka concerned citizen ang nagreklamo nga ginapakita-kita ni alias Panoy ang iya pusil kag nagapamahog siya nga maniro. Matapos ang casing kag surveillance operations na pamatud-an sa mga police operatives nga hindi lisensyado nga firearm holder si alias Panoy. Gani sila nag-apply sa korte para sa search warrant. Detained karon sa custodial facilities ang hinigaran PNP ang ginakop kag kaso nga illegal possession of firearms ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, pickup truck kag armored car nagbungguanay, 5 gindala sa ospital. Wasak ang atubang sang pickup truck samtang nagkulob ang armored vehicle sa katubuhan. Matapos ini sila nagbungguanay sa Hacienda Paco, Barangay Agisan sa Himamaylan City. Pasado las 11 kainas ang aga. Sakay sang pick-up ang 36 anyos nga driver, ang iya 25 anyos nga live-in partner, kag ila isa ka tuig nga baby. Samtang 5 ang sakay sang armored vehicle, isa ka driver, 3 ka security guard, kag isa ka bank teller. Ginsiling ni Police Lieutenant Peter Henovia, Deputy Chief sa Himamaylan PNP, gindala sa ospital ang isa ka security guard kag ang driver sang armored car nga isa man ka security guard. Outpatient naman ang mga sakay sang pickup truck, tanan residente sang Barangay Agisan. Nagwa sa investigasyon sang Himamaylan PNP, padulong binalbagan ang pickup truck samtang pakadto ka Bankalan ang armored vehicle. Nahulog ang karga nga bangko sang Ford Ranger, rason nga ginbalikan ini sang driver. Sa pagliko sang pick-up, didto na kag na alang-alang man ang armored car kag nagbungguanay sila. Ang pilason nga driver sang armored vehicle nagaedad 47 anyos, taga Talisay City, samtang isa ka security guard nga pilason ang nagaedad 27 kag residente sang Pulupandan. Sa number 6, may sobra 5 ka mga saksi nga nakuha ang pulis angot sa pagpang-atake sa mag-utod sa Silay City kung sa diin isa ang napatay. Pero sunod sa pulis, nagapangita pagid sila sang eyewitness. Ginsiling ni Captain Judices Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental PNP, nga puros pa lamang circumstantial ang ilan nakuha nga mga affidavit gikan sa mga saksi, rason nga padayon ang ilang nga panawagan sa publiko nga kun may ihibalo, maghatag sang impormasyon. Wala sa gihapon sang suspect sunod kay Catalogo, kag madamo ang ilang nga persons of interest. Nagapabilin nga yara sila sa gihapon sa case build-up. Wala sila sa may nakuha nga DNA sunod sa iya sa dugo nga nakit-an sa balay sa mga biktima bangod contaminated na ini. Pebrero 7 sa mga abdan sang ilang nga amay ang mag-utod nga duguon matapos ginpanglampusan sang bato. Ang 9 anyos ang wala nakaluwas kag nagtaliwan. Sobra 5 ka mga witnesses na natin, sir, na nag-voluntaryo nagkuha sa ilang affidavit. But all of these affidavits are upon bilang mga testamento are circumstantial incident, circumstantial accounts as to the original, as to the case in the development. And we are still looking for the eyewitness for the case. We believe na mayara pa may tao nga nakakita dito. Sa number 5, Mr. Pilason matapos gintiro ni Mrs. Ang nalisay sa mag-live-in partner ang nagresulta sa pagpaniro sang isa ka Mrs. sa Sitio Spillway sa Barangay San Jose sa Manhuyod, Negros Oriental. Base sa report sa PNP, Martes ng kaagahon, sang nagbaisay ang magkarelasyon sa sulod sang ilang nga balay, sang hinali na lang nga nagsulod sa kwarto ang Mrs. Sa iya pagwa may bitbit na siya nga 22 nga caliber nga pusil kag gintiro sa liog ang 43 anyos niya nga bana.
Gindala sa Bay City District Hospital ang biktima. Ginausisa pa sa PNP kung ano gid ang ginawayan sang mag-asawa samtang ang 37 anyos nga misis ang detained sa karon sa PNP station. Sa number 4, bangkay sa menor de edad nga naanod sang flash flood sang Baguio Tino na sapwan sa Bago City. May mga tulan na naman sang tawo nga naanod sang flash flood sa tong paglaslas ni Baguio Tino sa tinilikdan nga tuig. Ang nakitaan nga nakalubong sa duta sa kilid sang Maragandang River sa Purok Timawa, Barangay Maaw sa Bago City sang Martes. Nadiskubrihan ang mga tulan sang isa ka residente matapos niya makitaan ang ido nga may ginakutkot sa gamot sang puno sang kawayan sa kilid sang suba kag may ginataban nga tulan. Sa ginusisa sang lalaki, iya nakitaan ang bagol kag iban pa nga tulan sang tawo. Nagpadulong sa lugar ang isa ka pamilya nga nadulaan sang himata sadtong paglaslas ni Baguio Tino matapos maanod sang baha sa Nobyembre 4 sa nagligat nga tuig. Pagi sa iya shorts, paha kag unto positibo nga ginkilala ang biktima nga amo ang ila 13 anyos nga himata, isa ka grade 8 student kag taga Purok Yellow Bell sa Barangay Binubuhan sa Bago City. Gindala mga tulan sa Baxter Funeral Homes kag iga subject sa postmortem kag DNA cross-matching examination. Sa number 3, 31 ka mga baligyan sa higad sandalan sa Alihis sa Bacolod City, gintagaan sang notice to vacate. 10 working days ang ginhatag sang syudad sa mga vendors agud nga voluntaryo na nga gub-on ang ila mga baligyan. Ginsiling ni Attorney Vanessa N. Cabo, ang spokesperson sa City Legal Office, nga illegal ang pagpatindog sa mga baligyan sa among nga lugar bangod expired na ang ila special permit. Nagpabutyag naman ang mga vendors ang ila hinyo nga kung mahatagan sila sa extension apang siling ni Encabo, kinahanglan nila nga magkuha liwat sa special permit sa sangguniang panlungsod. Sino kay Councilor Celia Flor, kinahanglan nga magpangita ang barangay sa legal nga lugar nga himuon bilang merkado bangod ang ila ginatindugan subong ginakabig sang syudad nga right of way. Magabalik ang mga katapos ng CLO sa lugar sa Marso 10 agud siguraduhon nga wala na ang mga baligyan. Kung wala pa sila makahalin, ang CLO na mismo ang maga-demolish sa ila. Disyembre tuig 2023 pa nagatindog ang amo nga mga baligyan sa dalan nga nagaangot sa Barangay Alihis kag Takuli. They went here yesterday to ask for an extension, and the city legal officer informed them na they need to seek special permit from the SP. It is no longer with the city legal office. So kung makapangayo sila favorable special permit, then it would be okay. But just the same, it is temporary lang na siya. Hindi na siya permanent. So sila na yung bahala mag-process ng temporary special permit from SP. But if wala sila makuha, then we will go on with demolition on March 10. Face to face. So wala man anything na in violation of their rights. Kabalo man sila na hindi na ila ang property, it is owned by the city. Sa number 2, amendments sa SIDA para sa pagpalapad sang gahum sang SRA, ginaduso. Ginduso ang revision sa Sugar Industry Development Act o ng SIDA sa ginpatigan nga hearing sa Kongreso angon sa pagsarurot sang presyo sang kalamay. Sa interview kay Anay Governor Rafael Lito Coscoluela sang Confederation of Sugar Producers, ang mga stakeholders sunod sa iya ang nagalagas sa tiyempo para maduso ang revision sa tuyo nga mas mapabakod ang regulation kag ang long-term support para sa sugar sector. Nalakip sunod sa iya sa ilang proposed amendments ang pag-expand sa otoridad sa Sugar Regulatory Administration
o kun SRA sa pagmonitor kag regulate sang pagsulod sang artificial sweeteners o kun sugar substitutes kaangay sang high fructose corn syrup kag iban pa kasubong man sa pagbutang sang isa ka sugar supply monitoring system gikan sa farm padulong sa retail. Nalakip man sa ginaduso nga revision amo ang pag-increase sang annual SIDA budget gikan sa 2 billion pesos padulong sa 5 billion pesos para mapunduhan ang farm productivity, meal efficiency upgrades, infrastructure research and development, human resource development kag market access programs para sa mga sugar producing nga lugar. Sanday Representative Javier Miguel Benitez, Emilio Dino Yulo kag Mercedes Alvarez, Manuel Frederico ang kabahin sa mga mamalidha nga yara sa Committee on Agriculture and Food hearing angon sa sugar industry. Gintalakay ang pagbarato sang presyo sang kalamay kag ang impact sini sa sugar producers kag workers. Sa piha kabahin, ang National Congress Unions in the Sugar Industry of the Philippines o kunang nakusip ang nagpanawagan sang resignation sang sugar board member lakip na kay SRA Administrator Pablo Luis Azcona. So our last recourse is we will call for replacement. And hopefully ang maibulos nila mas mayara empatya, mas sensitibo sa pangabudlay sa aton nga mangunguma. Ang katilaw man bala sang pangabudlay kag supay para maintindihan nila ang gutom yung batsyag sa aton mangunguma. Highlights would be, I think as far as SRA is concerned, mahatagan sila additional powers. Number one, to monitor and regulate the entry of sugar substitutes. Of course, ang refined, no? And then pati ang molasses, no? So wala ina sa ila current powers under EO 18. So we're hoping sulod ini sa revised SIDA, giving them that additional power. And then may ginapropose kitang additional budget allocation for the sugarcane industry development program. Ang SIDP nga ginaayo namon, we propose to make it 5 billion. Kag sa number 1, ikatlong trillion peso march kasubong man pagdumdum sa ika-40 nga EDSA People Power Revolution ang ginpatigayon sa mga mayor nga dalanon sang Bacolod subong nga adlaw. Ginsugdan sa isa ka misa sa steps sang provincial capital nga ginpamunuan ni Bacolod Bishop Patricio Buzon ang panawagan sunod sa obispo hindi pwede nga malipatan ang natabo sa EDSA. Panawagan man ini suno kay Buzon sa pag-repent bangod ginusika ng kuntani mga nalapod sang EDSA kag karon dapat nga mangin responsive ang pumuluyo kaangay na lamang sa pag-away kontra korupsyon kag sa political dynasty. 40 ka tuig ang nagligad ginupdan sang simbahan ang panawagan sang pumuluyo para sa pagbag-o sang panggobyerno. Subong, kadungan sang ika-40 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution, kaupod sa gihapon sang nagkalain-lain nga sektor ang kaparian kag mga madre sa pagpanawagan sang pagbag-o sa panggobyerno sa Pilipinas. Ginsiling sang Secretary General sang Bayan Negros nga si Noli Rosales kung malinsadto sa panahon sang amay nga Marcos isyu ng korupsyon sa gobyerno kag sa subong isyu sa gihapon ang korupsyon sa administrasyon sang anak nga Marcos. Panawagan nilang pagkakasa pwesto sa kay President Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte bangod sa pila ka mga isyu sang korupsyon nga ginahaboy sa duha. Sa pihak nga bahin, ang Federation of Urban Poor temprano pa nga nagtipon sa estatwa ni Anaya Senador Benigno Ninoy Aquino sa Dalan Araneta sa pagdumdum sang EDSA People Power Revolution nga nagpatalsik sa diktaturya. Katako nga celebration ini para sa aton. And not only this was a shining moment of our people's courage and patriotism,
it was also a very special moment of God's intervention, of God's grace. And really, it was a miracle of God's grace. So, it's just proper that we celebrate this very, very important event in our history. Isa ang pagkimura sa ika-40 no nga sa revolution. Padayon gyapon no ang amon pagpanukot labi na sa bagong alansang makabayan upod sa talain-lain nga mga sektor. Yung padayon namo nga pagkag-away no sa panahon sang amay nga grabe ang human rights violation, grabe ang corruption man sa panahon ni Marcos Sr. Subong sa kay Marcos Jr. naman, wala nagbago ang amon ni sitwasyon. Padayon gyapon ang panawagan na padayon gyapon amon pakig-away para baguhon ang sitwasyon sa malapad nga pumulo, especially ining laplagon nga korupsyon. Sa good vibes ang send-off ceremony para sa mga atleta kag coaches sa Bacolod nga maga-compete sa pinakauna nga niraam. 902 tanan ka mga atleta kag coaches nga magatiglawas sa syudad para sa labing nahauna nga Negros Island Region Association Athletic Meet ang gintipon antes mag-compete sini nga hapon para sa isa ka send-off ceremony. Sila ang pagatawgon nga Bacolod Azadores nga ginalakipan sang 626 ka mga atleta kag 276 ka mga coaches. Kadungan sa among seremonya, ginpanagtag na sa syudad ang tig 10,200 pesos nga training allowances sa mga atleta kag coaches. Ginkakibot nila sa mag-announce na si Mayor Greg Sataya nga magahatag pagid ang syudad sang dugang nga 2,000 pesos sa ila kung magsugod na ang kompetisyon sa Domingo, Marso 1. Napanagtag naman sa ilang mga jerseys, sporting gears, kag mga sapatos. Tanan inigin sa batna sang syudad. Isa sa mga pambato sang syudad sa athletics amo si Sam Pampa, taga Ramonito National High School sa Barangay Estefania. Si Sam ang nakakuha ng gold medal sa 100 kag 200 meter dash sa nagligad nga Batang Pinoy. Ini ang pinakaunang send-off ceremony sang syudad para sa isa ka sporting competition. Tuyo sang syudad nga makaproduce sang isa ka Olympian nga homegrown Bacolod noon amo nga suportado gid sang gobyerno ang kompetisyon. And we're hopeful na kaluyan damo ng mga athletes coming from Bacolod will represent the country in various international competitions and hopefully one day may isang man ka Olympian na i-producer ang syudad sa Bacolod. That is why we continue to support the sports program. When I say sports program, tanan na sports program for Bacolod City. And kag of course, kitang naga-shoutout sa aton nga mga live viewers kay Jubea Yap Janala. Happy afternoon, Miss Barbara Mijares, kag Digicast Negros, watching live from Baguio City. Kay Chona Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast Negros, watching from Singapore. Chris Paduhilaw, hello Miss Barbara, watching sa live shoutout sa tanan nga nagatanaw sang Digicast Negros. Hello daw sa tanan nga nagalantaw sang Digicast Negros. Jocelyn Loquero, maayong hapon Digicast Negros team. Miss Gloria Bantigue, maayong hapon Digicast, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulo Pandan. Toto King, pa-shout out naman po, the best gid nga media reporter. I love Digicast. Yay, thank you sir. Klaro gid magbalita. Marie Tiffany Hover, EDSA Revolution sa Iloilo. So I think kada lugar may aras ang ginapatigayon nga pagdumdum sa nga EDSA People Power Revolution Anniversary. Kay Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast, Ma'am Barbara Mijares, always gid watching from Saraet. Please shout out sa akon mga upod sa balay. Shout out sa tanan nga upod sa balay ni Miss Jessery.
Salamat gid, ma'am. Of course, hi kay Sir John Randolph Rubin. Thanks for the news, hambal niya, Digicast Negros. Kagamoyato ang top 10 stories of the day, tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.